Dapat nga bukas ang linya sang Philippine National Police o kon PNP para sa syudad sang Iloilo para sa mas maayo nga komunikasyon. Suno kay Councilor Cedfrey Cabaluna, ang chairman sang Committee on Public Safety and Police Matters sa Konseho, dapat nga mapuslabuton ang mga pulis agud nga mahapusman ang koordinasyon nga himuon. Dugang pa sang natungdan malahalon man nga mayara sang open communication sa pulis agud nga ma-address kag matap ng iban pa nga mga problema kasubong sa mga kinagamo nga ginakaimbulbaran sa mga kabataan nga masami nagakatabo sa syudad sang Iloilo. Inisi ka K5 Alex Escalante para sa kampyon nga balita serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy.